Sa number 9, Negros Oriental State University Bais City Campus nag-suspend sang klase matapos makabaton sang online threat. Ginpapauli ang mga estudyante, manunudlo kag personnel sa Negros Oriental State University sa Bais City, Negros Oriental matapos makabaton sang online threat ang eskwelahan. Gileon nga gingkatuan sang Bais City PNP ang universidad para magpusisa. Suro sa pulis, ang pag-suspend sang klase ang isa sa mga tikang para hindi ma-expose sa mga estudyante kag personnel samtang ginapatigay ng safety measures sa eskwelahan. Nakig-angot ang PNP sa mga opisyal sa universidad kag nag-deploy sang mga pulis sa school campus. Wala sa may nakitaan nga threat sa mga estudyante, manunudlo kon personnel ang pulis. Ginasulit sang PNP nga isa ka persona nga madakpan kon makilalaan nga amo ang nagapamahog kagingin kabangdanan sang pag-suspend sa klase ang sarang makasuhan kag mapreso. Nangin sunod-sunod ang insidente sa mga pagpamahog sa mga eskwelahan sa Negros kag tanan diri ang napapatud-an nga hindi man matuod.